balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong to Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa Pizza 1 sa unang adlaw sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta? Diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan nga nagapamati na diri sa aton sining panganagad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon nga nagapamati sa downtown area, sa mga sikat drivers, tricycle drivers nga nagamonitor. Kalakip man sa mga taksi kag di pasayrong salakyan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugaya dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, no? Kag kalakip man ng aton sining mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati na diri sa aton sining pagpangalagad. Kalakip man ng aton sining mga kaaksyon nga nag-monitor na sa sining udto sa probinsya sang Guimaras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining waragwag sa kinandan. Ako ang indio sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Aton tutukan karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia.
Ini may kang tanan sa UNEGA Secretary General nga si Mayor Salvador Escalante Jr. Ginapilian pa kung BBM o kung lini ang suportahan nga presidential candidate Sara suportado na ni Escalante. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar. Comelec Bacolod ginsapol ang mga kapitan sa Bacolod angot sa mga pulisa sa pagpangampanya. Kag likorban sa Bacolod ginkakas na umpisa subong nga adlaw. Pwede na sila katipsing-tipsing. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, Colonel Marter, may panugyan sa kapulisan nga hindi gid mag-intra sa online sabong. Lantaon ta. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, nokpo may deed of sale na sa salakyan nga ginambus sa San Carlos City. May ara na deed of sale nga nakuha ang mga kapulisan. Galing iti ambot kon permado sang tagiya guro kag sang former nga tagiya man sa salakyan na taon tanay mga kaksyon kung anong labot sini. Sa balita naman sa iban pang balita sa Nukpo wala pa sa gihapon madayon. Ang hugot nga pagpangsaway bisan alert level 2 ang probinsya. Sa balita naman sa patrol, igabalita na Aksyon na Eden Abuso, siyam ka mga manunudlo sa Negros Occidental High School nga wala nakapabakuna, wala ginpasulod sa bulutuan. Nga wala ginpasulod ni sila. Ayo, mag-amo ni pilitay, no? Na naman yang butsing ganon sang principal nga wala iya ginpadugutan nga magsulod sa eskulahan ng mga manunudlo nga wala mabakunahan. Ay nung klase sang panggawin ni nano ni martial law. Fire-prone areas gin-identify sang Bureau of Fire Protection. Pagpakigangot sa barangay ginpatigayon. Kag siyam ka mga misa patigayonon sa Cathedral buwas nga adlaw para sa Ash Wednesday. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon sa siyudad Sangkadi, siga balita ni aksyon na Roger Gotti, 22 anyos nga lalaki, patayho matapos magbunggo ang ginamanihong nga motorsiklo sa nag-parking nga pick-up sa higad sang dalan. Sa balita naman sa 1st District, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, dapat mangin fire safety conscious sa panumdum sang Bureau of Fire Protection sang San Carlos sa mga residente. Kag sa balita naman sa 3rd District, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, suspect sa bypass operation sa Ibi Magaluna, gininquest na kahapon sa Provincial Prosecutor's Office. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, tropa sang gobyerno naglansar sang airstrike batok sa ginaligar in sa IS o kon ISIS mga kaaksyon, no? Ining ISIS ni do kadugay na nagtuhaw naman sila sa Lanao del Sur mga kaaksyon. Kada dugang 70 o 760,000 nga Pfizer vaccine para sa mga adult nagabot na sa pungsod Pilipinas. Kagap kaso nga planderho ginpasaka batok sa mga opisyal sang Parmali. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang ato sining Facebook page sang Akson Radyo Bacolod, Akson Radyo BBB. Like lang kag-share kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. O sige, kay mahatag tanay resulta, arin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 26 liwat 31 and 26. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige man, namyaw tanaya sa mga kaaksyon naton nga nagpamati sa sining nga udto kay Tia Kim Eriman, Mr. Milili Oligo, Rodora Sioco, Mama Janet, may lang pag-monitor, Christine Minias Villalobos, and sakay dali lang kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati, Baran Nini Rico, Virgilio Pios Balwarte Sr., Alfonso Bionson Molinos, malang pagpamati Sir Alfonso Bionson Molinos, Yani Tolentino, Inting Biboso, and Morales Cuello Fili Alieza, no? Liberty Benitino Baldo, Carlos Luna Mahinay, Janilo Sanzino, Mutin Dilaliarte. Correct ni Mutin Mutin Dilaliarte. Kay Marie Celeste Mendoza ho, may lang pag-monitor. Marie Celeste Mendoza Valderrama, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Anthony Hogos, may lang pagpamati, no? And sakay Pamila Inuhada Amante, Madam Virginia San Antonio Alpenda. Thank you, Gid, no? Sino pa na dingway tamyaw din? Kay Garces Sasam Joey. Salamat, Gid, Garces Sasam Joey. Kay Anthony Hogos, Elizabeth Gamala, Noel Ardinio Vargas, Toto Dar, kag Finayaon, no? Salamat, Gid, no? Ayos. Happy birthday gali kay Action Eric Magbanwa, no? Birthday subong. Halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, and sa kay dali lang kay mangita tadi ano isang waita pambasan John Randolph O'Robin. Salamat gid John Randolph O'Robin. Ano siya kano? John Randolph O'Robin. Thank you, gid, na? Lunila Tarosan, thank you, gid. Salamat, gid, no? Ayos. Sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban eh. Sige, dali gid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Standby na sa mga reports ang aton sining mga aksyon na reporters. Kadtuan ta na dugay-dugay. Ilabi na ang balita sa patrol. We have aksyon na Ida Naboso on standby na mga kaaksyon. Pero dire kita na iho, live extension na confirmation.
Katuan tanang balita ni aksyon na idinabuso sa patrol siyam ka mga manunudlo sang INOHS nga wala nagpabakuna, wala ginpasulod sa bulutuan. Ay nano ining sitwasyon ni nano ni Marcialo, nano ni may mando na ni sa DepEd. Ay oo, kabudlay man ni Spilingon yung klase ka patakaran niya sang Bacolod City National High School o Bacolod or Negros Occidental High School, no? Na niyang kuan ipilitay ni. Abi ko kung voluntary kag wala manipilitay nga nagamusin ni man. Kag fire-prone areas gin identify sang Bureau of Fire Protection pagpakigangot sa barangay gin Patigayon kag siyam ka misaho Patigayonon sa Cathedral buwas nga adlaw para sa Ash Wednesday. Mga kaaksyon, yaring kaundan sa report ni Akson Eden Aboso sa patrol. Akson Eden. Action Rex, wala gin pahanugutan nga makasulod ang siyam ka mga manunudlo sa Negros Occidental High School. Bangod nga, wala sila nakapabakuna. Unvaccinated, Action Rex, bisan isa ka dose, wala sila nagpabakuna. So, required na subong? Ate, amo na di Action Rex ang ginano. Sige lang kayo nga do ka tiko iya sang tangkugo sang principal na isang INOHS siya man? May-ari, di ka rin Action Rex sabat ang NOHS principal, pero sunod na kay Maria Tifel Bulanon, isa sa mga manunudlo na wala magkasulod. 13, gid sila bali sa masobra 200 ka mga manunudlo ang wala kapapakuna bagud man sa mga kaugalingon nga rason kaangay sa iya nga nahadlok sa Connection Rex magpabakuna bagud duno sa iya experimental kag sa ila kuno lugar sa barangay 35 diri sa syudad sang Bacolod ang 8 ang napatay nga mga kaingod matapos nabakunahan. Palayag ni Bulanon, isa ini kasahi isang discrimination bagod may kinamatarong sila nga hindi magpabakuna. Ginpangabay man Action Rex ni Bulanon nga atubangon sila sang principal nga si Giuseppe Terora agud makadihon sang solusyon sa baylo nga ibanan ang ila sweldo kag ibutang nga absent sila sa pihak nga ti ato lang po sila Action Rex sa gate sang eskwelahan. Ano nisla mga regular na nisla nga mga manunudlo na? Yes. Yung Action Rex ang iba tag 16 years na, iba tag 23 years na, nga nagatudlo dira sa NOHS. Ara to sila ara lang to sila standby sa gate kag mansig pangita sang pwede nila datulan nga maubra nila ang ila kini nga trabaho. Pero plano man sang paggobyerno, the first time ko kabati niya sa Department of Education, abi depend kadtuin yun niho kung ano ning plastada ni. Plano man Action Rex sang grupo nga magpangayo sang legal advice bangod gin suspende ang demand letter nga ila ginpasa sa tong Disyembre kun diin nasaad nga pwede sila kasulod bisan pa nga hindi kahatag sang negative RT-PCR swab test result. Pamati na po ang isa sa manunudlo nga si Maria Tifel Bulanon. To against gid sa amon nga constitutional rights, ma'am. Kay naka-ask naman kami, ma'am, legal advice mo. Sung hambal sa amon nga kung i-require kami bala kuno, ma'am, sang RT-PCR, dapat tanan kami, ma'am, hindi lang kami nga mga unvaccinated ang i-require, kundi pati man, ma'am, ang mga vaccinated kay because they are also carriers of the virus. They are not immune sa virus nga ginahambal nila nga makalalaton, ma'am. Kay for us, no discrimination on our part, bala, ma'am, nga kami lang yung mga unvaccinated ang i-require silang RT-PCR or antigen test, ma'am. Ako yung masugot na ako yung mapaswab or mapa-antigen. Kung tanan kami sa school, i-require ron, ma'am. Pero kung kami lang yan, ma'am, hindi ko yung magpasugot, ma'am. Kaya siling ko kung tanan kami i-require, ma'am, mangita na lang ko yung medyos. Kaya mo to Action Rex kabahin kung pagpayag. Kaya mo nang hatag sa ila man nga solusyon. Kag amo man na, di ba, ang nasaad man sa nasyonal na okay lang man, hindi sila magpabakuna kung gusto nila. O galing, kinamlan nila every 2 weeks magpasa sa negative RT-PCR swab test result. Galing, sila to Action Rex, hindi man sila. Kahit mahal ko no.
kay at their own expense. Kaya ang sabat naman siyang principal, si nagapanindugan gid saya, si school principal Joseph Terora sa NOHS nga hindi giniya pagpasudlon ang 13 ka mga manudlo kung wala sila makababakuna o kung hindi sila magpasa sa negative RT-PCR swab test results bangod na saad kag nagasunod lang siya sa memorandum nga ginpapanaog sang Department of Education. Suno kay Terora Action Rex na saad sa memo nga kung hindi pa fully vaccinated o kung wala pa makapabakuna ang manunudlo, which applies man sa iban nga mga establishments kag mga offices, na dapat sila magsumiter sang negative RT-PCR swab test results kada quincenas agod masiguro nga hilway sila sa virus. Dugang pa ni Terora, mas ginaprotektahan sini ang masobra 200 teaching kag non-teaching personnel na bakunado na iya kag adlaw-adlaw man nagapadulong sa eskwelahan. Ano ganitong rason sang pila ni ka mga manunudlo? 13 ni sila? 13 out of 200 action rec, 200 lang. Ano ganing rason nila ni nga hindi sila magpatublok bakuna? Una, ginaction rec sa experimental kunong bakuna kag the following na may kanya-kanya na nga rason. Amo ning isa sa representative sa manunudlo na si Ma'am Bulanon, hambal nga, nakulbaan siya kag may hormonal imbalance daw siya. Kag may anxiety. I-check man ni sila kung may balatian o kung wala, kag kung pwede ni sila tublokan o kung hindi, di ba? Kag actually, action rec na saad, kaya nabasa naman di sa memorandum, na kung may valid reason sila, ti okay lang, provided na ang maghatag na action rec sang certification, kumbaga nga okay lang hindi sila mabakunahan kung hindi mag-PCR, kung from the doctor mismo. Kay amo man ding nasaad sa ila memorandum action rec mo, hindi pwede lang man niya nga makasulod sila nga hindi bakunado, provided na may negative RT-PCR swab test result. Galing kay sila naman to, sa piyak na grupong 13, hindi man sila magpa-RT-PCR swab test result, bangod una, action rec, wala sila sang isuspiner nga tagpila ang RT-PCR swab test result nga himuon pa kada quincenas o kon twice a month. Why gid sila mga kilala nga mga doctors nga magkahatag sila sang advice or nanong mayong himuon da? Sila action rec ya legal advice ang pangayoon nga mapadulong sila sa isa ka abogado para may baluan nila kung galing kiti way pamanta kasuguan nga gina-required ang tanan nga mga empleyado sang gobyerno nga kinanglan mabakunahan ka na antes ka magsulod sa opisina mo, di ba nga wala pamantay memorandum gikan sa national to or bisan din man nga hinsya sang gobyerno ta kundi memorandum lang na siguro within sa ila departamento. Hindi ni kay diri sa tanong sunod, hindi man niya mandatory ang hindi man niya mandatory nga tublukan ka na, hindi ka kung hindi ka matublukan, di ka pwede sulod. Galing kay ang kabaylo ng action rec ang memo naman yung ginpapanaog na dogin bunggo man yapo nilang memorandum action rec nga sige lang hindi kaya magpabakuna pero provided pasa ka lang sa negative RT-PCR. Kaya mo mangyapon ti mabayad ka man pila nga daan ng ano na gani negative RT-PCR test pa RT-PCR test pila ganing bayad na 4,000 subong action rec. Kaya mako mo na kada ibre ano na kada quincena. So twice a month. Tiya mako mo na bakal pa na nila sang ginamos nila to. Actually, action rec hindi man lang na sa DepEd implement. Ang DepEd hindi ko kaintindi nga nagmandatory na sila iya sa mga empleyado nila. Mal nila action rec sabi plainly in general tanawon ta hindi kay mandatory mo kay paglapas ina sa katawano nga kinamataraw pero hambal to ni Ma'am Tifel kaina daw indirectly kay hindi sila kasulod. Galing kay amo naman ang ginmando sa IATF kag sa gobyerno nasyonal nga hindi niya mandatory, okay, hindi ka mo magpabakuna. Basta mapasa lang ka mo sa RT-PCR swab test result, nga negative ka mo sa virus. Dosa ka tinuntong, obra na. Abi, pakiganguti ng regional office bisang DepEd, basi may contact ato action din, be, kung
nano ini nga do hindi tayo makuan ni daw mandatory na niyang pabakuna yahaw. Kaya amo lang man na ang ginhatag sila action rex ng mga options for sure. Amo man na gyapon ang sabat ng taga didto kay ari ang papel. Actually ang ginawira na ni subong 3, 4, 5, 6, 7 pages na memorandum nga ginpapanaod sa February 16, 2022 para sa ilang mga protocol. Ang ila naman di action rex na concern pagid is ang magbalik na face-to-face classes given na alert level 1 kag alert level 2 na kita diri. Most probably mabalik kag mapostro gina face-to-face classes si ambal ni Ma'am Terora. Wala. Dali lang wala sa ano to. Why na utod ang imo signal action den abuso. Dali lang kay balikan ta lang kada dugay-dugay sa imo sining balita. Hindi ko maintindihan ning diped nga daw pamatyagan ko do martial law iya matyagan ko. Dapat ginahingyo lang. Hindi man siling mandatory nga magpatublo ka sa baksin ini. Karong di kaya natublukan, masulod ka sa area, hindi ka napagpasudlon, pareha sining natabo sa mga teachers ni, daw ininto nga obra ni. Action na din? Action Rex, amo to ang hambal man ni Ma'am Terora, ti pwede gid sila ya ila man iyak kinamatarong nga mag-seek sang legal advice pero siya yung napanindugan niya lang paginbasehan niya lang ang memorandum man na ginpapanaog sang DepEd Action X. Pila ka porsyento ng mga teachers nga why ni mababakunahan ni sa bilog nga Bacolod kag Negros Occidental? Wala. Muna dapat sumahon ni sino na isang principal munang dapat siya sumahon kung pila ka mga manunudlo sa Bacolod. Pila ka mga manunudlo sa Negros Occidental, di siya sali kang ngalngal da, dapat ginapilar na nila sa DepEd Regional Office na. Pero amo to Action Rex ang punto man ni Terora nga iya ginaproteksyonan ang ara man nga mga teachers sa sulod. Iti within the ila lang man niyang concern kaya hindi iya pag-irisgo ang 13 sa sobra 200 sa mga teaching kag non-teaching personnel. Pamatian naton si Ma'am Gisette Terora. Various concerns as stated in the first paragraph sang ini nga memo. Gin-address ng mga various concerns raised by the DepEd employees regarding the implementation of the policy requiring personnel who will physically report to work to either to be fully vaccinated or undergo COVID-19 test regularly at their own expense. Okay, so ginday gininamon kada isa gid naging painchindi sa ila nga amo ni siya wala kay nagahimo sang ako nya nga layi. So hindi man siguro ang ining eskwela nag-amo na din nagpatis ang ining nga layi kay we are under the institution or isa kita ka ka ahensya sa DepEd. Ano kay mo aroon kay mo yang daw pamatyagan ko kung makakita ka aroon amo na dayon paigadigad to hindi pagpasudlon sa klase ba o ka mga budlay nga klase ka utok ni. Kaya mo na siyempre sulaton ta kay tinahapon. Tas Kuya Blackson din mag-amo nga klase ni isang panggobyerno mo kung din patuya nagkala gamat-amat na tabalik ka mo pa yung nagpinasaway ni sila. Kakabudbay Action Rex sang ila dapat ipainchindi lang na nila nga dapat pa bakuna kag ginatagan man na nila sang tinion tani nga hindi sila magpabakuna. First of all may certification ng doktor nga hindi ka pwedeng bakunahan because ang kondisyon mo or wala. Amo lang na tani ang ginapangita na damo galigiti gintagaan ni Action Rex ang 13 may gintagaan man isang oras mo nga makapabakuna suno mo to sa ila mismo kay tihambal mo to ganit December pa lang ginhambalanan ni sila tapos may mga ongoing sila nga meetings nga by Monday by today ma-report na sila face to face. Pag in-explicar sila nga hindi kasulod ang wala mabakunahan. Amo to ba lang hambalila kay Action Rex sa December pa lang may demand letter. Kung magsunod ang wala bakunahan, manugi daw? Hindi ko nila marisgo ang nung klase anay way na takaso. Hindi ko kinsindi blan dito naglingugngog ang utok sa mga
Do ka budlay, sige na lang aksyon din ah. Pero ay balo na Action Rec City mas tikman to sila legal advice. Pero ti amo ning ang sentimiento di sang 13 kay ilaman nga own personal interest man kag own valid reason. Ang sa diri naman sa principal Action Rec nagabase man siya sa ginpapanaog man nga memorandum. Kag dapat sa siya may iya. direkta nga uyat sina sang amo sina nga kwan di siya magsaligto iya sa DepEd Regional Office o din man na naghalin ng memorandum na. Actually, national mandate ini sa Action Rec in line sa COVID-19 protocol. Upod man Di sa kung mag-national IATF. mandate na sila lang ahinsya ng ginmandato nga dapat hindi magpasulod sang way mabakunahan katinunto. Ay, ila ang iba ng establishment sa Action Rec, amo mo nang matabo, makasulod. Makasulod sila yung Action Rec. Provided may RT-PCR swab test result na negative. Pagkasulod Amo sila, lang talang ang sila sa gate. Oo, okay, wala sila sang negative RT-PCR, pero kung may negative RT-PCR sila, kag hindi sila bakunado, pwede sila kasulod. Amo lang man ang ginapangayo sila. Mandatory na lang nabalas ang gobyerno para maintindihan ta tanana. Ate, Para nga kung may mga- hindi magpabakuna, ati way ka tsansa kay ti mandatory mo. Base ina sa mando sang gobyerno. Tang gobyerno gani way lang daw sa way lang ganing gobyerno ta. Ila na ulaton ta ni Action Rec sa kung ano magining lambutan ni nila kasi maubod. Ano mga Maubod subject na ni sang 13 Lain-lain Action Rec nga mga gina-hold nga mga subject. Kag lain-lain nga mga Ipapasaan na goal. sa principal nila mga subject na. May kuan mo kuno Action Rec wala problema sa substitute kung ano gid man. Ang status siya sang 11 ni ang 13 ni regular pa substitutan mo sang mga prostitute substitute mo nga mga maestra. Kada mo man Action Rec sa manugulo sa kay 200 plus. Galing di mo na sila. mabuslan kay item na nila mo, hindi mo na mabuslan nga siling kundi ka magsulod ilisan ka lang, di na pwede. Items na nila mo. Ate, ilan? Ilan Action Rec. Ilan na. Gani So, na lang niya kung ano niyang ilan niya mga Di ko disposition kinsindi na sang sila obra sang kapuwi. DepEd ni kung gaano nisla ga drawing kuring nisla kung gaano nisla. Oh, sige. Dire Action Rec so buwas mo sa badlist ka na lang sir. Oh, Oo. kay buwas Kay no. Sam ni ka. Hinimo ni nila Action Rec sa do Sunday bala ang Wednesday. Kay Siyam Kamisa ang patigayunon halin alas 6 sang aga at alas 6 sang gabi para makater ang mga pumuluyo kaluyag magkambong sa misa kag magpabadlis kay start na Action Rec sang Ash Wednesday na buwas nga adlaw kag ginakabig pwede gyapon ang subong ti nagnubo-nubo naman alert level na pwede mag-cross mismo sa agtang o kung i-honor paghapon sa simbahan katoliko ang pag-sprinkle na lang o kung pagbubod sang ashes sang Abi ko kung balik na ulo na man sa pamatuloy. agtang na aksyon ni Den. Ha? Abi ko balik na sa agtang. Balik sa agtang Action Rec pero pwede sa gyapon kung i-practice sa mga parish priest nga pagbubod lang mo sa ano. It's either Pero ti na pwede anon lang. gid sang katedral bla buwas ni. Alas 5 sa aga, sa alas 5 sang gabi, every 1.5 hour may patigayunon nga misa Action Rec. Misa tapos magpabadlis kaya. Correct, oo. Magpabadlis ka ba? Ano na ng kamot na gamiton? Yes, Action Rec. Okay. Oo. Sadto ya wala na ginunor pa, di ba? Ano Action Rec? Sadto wala pa na ginaunor sang may pandemya, sang Oo, okay. lala pagid blang COVID. Oo. Pero tiyan mo lang ng reminders gali ni Father Henry Donasco sa Diocese of Bacolod nga pabilin lang yapon ng social distancing kag Oo, isigid magkumpiyansa. Nga bisan nabutang na kita sa nubo nga COVID-19 alert level status ang syudad sa Bacolod. Sige. Balitali sa patrol, ang ka-action niya sa Iganabos mga ka-action, din naman sa Pinas, labutan ka sa namon dali sa kag-serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eden Abuso, balita gikan sa patrol. Dit ko maintindihan ang principal sang Negros Occidental High School. Way man taga-basol sa imo dira, ma'am. Basta may ginauyatan sa kuno nga memorandum halin sa regional office sang DepEd or sa national nga hindi pagpasudlon ang wala nakababakuna mo ginang tintuyo, hindi makasulod ang hindi bakunado. Ay naano nga klase sang patakaran ni do martialo na wala iya kay luwayan yang publiko mag-amos ni. Dapat although nga ti maintindihan mo na sang concern, no? Nga ari patas pandemya, ang COVID ara pa. Ano gidang pinaka rason nga kasubong sini nga implementasyon nga hindi ka pagpanugutan nga makasulod sa kwarto mo kundi da ka lang sa gate to, da ka lang sa gate sang eskwelahan mo. Di ining 13 daw pinasahi ni sila kaya tutos sila sa gate yaho. Kung ako'y i-consultan yun lang na sa legal counsel siguro na kay basi kung may mga rason maning 13 nga wala sila magpa-injection, wala sila magpa-vaccine because ang ginabatyag sa lawas or what, nga hindi pwede, prote dapat kung nag-serve ini sila, maintindihan ni nila, galing di ang ibang tumbot nga way magpa-vaccine, nag-adlock siguro or nanong bagay, basta importante da i-consulta lang ninyo sa proper authorities kay hindi man na siling ibaliwala ni sila, mga teachers ni sila mo. Karon niya, da lang sila sa agwa sang, ay na, ano nga klase do, hindi mo maintindihan, Ay, oo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, so natunta ni ang mangin reaksyon sa regional office ni. Ambot ko na mo lang ni nga mga teachers ni sa Negros Occidental High School. Ang wala makapabakuna nga wala gin panugutan sang principal nila nga baw ka mayadgid nga wala magpasugot nga makasulod sa kwarto. Ay dugog tas ko. Life extension super fiber ana Katuan taring balita ni Aksyon na Dale Salazar mapabakulod City Government Center kita ini may kang tanan sa Bacolod Comelec Kinsapol ang mga kapitan sa Bacolod angot sa mga pulisa sa pagpangkampanya bla. Ambot kung dumilian sila nga magkakampanya ning barangay kapitan. Ay kabudlay. Likorban sa Bacolod ginkakas na umpisa subong adlaw. Dere kita ya.
O yaring countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex ginsapol sa bunga aga Maltes dira sa may Monte Vista Gym ang 61 tanan ka mga barangay captain sa siyudad sa Bacolod. Sang Comelec Bacolod ang dinis sa kaundan sang Comelec Resolution 10732 o kunang in person nga pagpangampanya Action Rex ini 24 kadlaw antes nga mag-umpisa ang local campaign diri sa may siyudad sa Bacolod Action Rex. So according diri kay acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Servito, nga luyag lamang ni Action Rex kay pahanumdum sa mga punong barangay sa ila sining responsibility no sa pagpatigayon sa pagpangampanya nga sa Action Rex dapat magabulig ini sila monitor sa Comelec in kaso gitbaan nga mayroon sa mga mga pagtilipon, mga event o kung gathering nga may related sa pagpangampanya sa ilang barangay Action Rex. Gin-explain rin ni Attorney Servito nga dapat magsabit Action Rex ng sa kapunong barangay sang report in kaso nga mayroon diri sa mga kahiwatan siya sining barangay according sa iya dapat nag-drive o kung nagasanto man ang report sa isa kandidato o kung partido regarding sa pag-comply sang minimum health protocol samtang nagapangampanya Action Rex. Ginusar nga term diri ni Attorney Servito among authorized no actually mention niya unang deputized pero according siya based sa Comelec Resolution 10732 ginatagal lang sa otoridad ang mga barangay captain nga mag-monitor sining lokal nga pagpangampanya Action Rex. Sudo kay Attorney Servito diri may baluan kung bala mayara sa mga violation sa tion sang local campaign diri sa may syudad sang Bacolod. Kay naraman dito sa area si Liga ng mga Barangay President Lady Grace Gonzales lakit man ang pila ka mga personnel kag sang DILG Bacolod kag mismo si DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madaya. Garing tingoga ni Comelec Bacolod Acting Chief or Election Officer Attorney Revo Servito. Patawag ta ang aton nga mga kapitan today no, para i-discuss sila ang Comelec Resolution 10732 which naga-deal sa campaigning, in-person campaigning ano. Well, this is in anticipation no sa coming March 25 no pagsugod sang aton nga local campaign period. So ang aton mga kandidato manaog na ni sa mga barangay no, manaog na sa field. So we would like to remind our barangay officials, no, especially, that they have already been authorized and deputized by the commission na may mga obligasyon man sila no, during the campaign, no, which is number one, to monitor the different campaign activities in their different barangays. And at the same time, to lamang sang tingog ni acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Servito samtang sa bunga aga nagwa na ang Executive Order number 9 ni Bacolod Mayor Bingo Nadiang nag-set Action Rex ang guidelines sang alert level 1. So lakip rin sa mga highlights amo ang pagdula na sang liquor ban sa may syudad starting sa bunga lang March 1 until March 15, 2022 Action Rex. May pagligwat man sa curfew or adjustment sa mag-umpisa kita 12 midnight tungang gabi Tugtoba alas 4 sang kadahon Action Rex. So ini siya mag-start sa bungad law Tugtoba Marso 15 Action Rex. Mga update ka Way pagwa kung sinong suportahan ni Mayor Bing sa pagka-presidente? Wala pa din Action Rex pero sa bungad law may announcement rin siya nga for Vice President rather. Vice President ang mula si Davao City Mayor Sara Duterte. Initially, ambot ko na no kung sinong suportahan may nagagwa man nga lini, no? But bata iya si Pacquiao eh. Yes, Action Rex. Bata sang syudad, adopted son bla si Pacquiao. Ti ambot ko na nung matabo sini. Basta iyagin inog pronounce kag ipalayag although ari man naman iguro sa mga katapos ang media Sara Duterte for Vice President siya. Yes, Sara Duterte pati lamang Action Rex personal siya ongoing man ang sining pag-meeting, pagsapol upod man sa pila ka mga membro sang Grupo Progreso nga iya nga ginapamunuan Action Rex. Actually, sa bunga aga, Ridris Mirbing sa may Negros Press Club kay nag-take out Action Rex ang mga officers
pwede siya nagkatag sang confirmation nga tigin pamangkot sa media kung bala mayroon siya sang presidential candidate nga pagsuportahan na pero so far wala pa. Amo lang tong Vice President pa lang iya. si Vice President or si Vice Presidential candidate Sara Duterte pagdama action Rexa nga sunod siya dako ang may mga nabulig dito sa may syudad sang Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo action dahil sa Salazar mga ka-action sa diin ka man sa Pinas sa labuton ka sang awan balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dire kita na yo, pwede lang maghubi na may dadidad na, pwede gid mga ka-aksyon. Amo nang pamangkutano ninyo, pwede gid. No? Kinanglan talang mag-DTX 500 capsule kita. Ang DTX 500 Una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, Uniga Secretary General Mayor Salvador Bading Escalante, ginapilian pa kung BBM o kung Lenny ang suportahan nga presidential candidate. So, Sara, suportado na ni Escalante. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Kung si Bacolod City Mayor Bing Linardia, wala sige hapon sa desisyon ko na sinong suportahan ang kandidato sa pagka-presidente. Amo-amo man, no? Sa bahin sang case ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. nga nagaservis ubong bilang Secretary General sang local political party diri sa Negros Occidental nga United Negros Alliance. Sa interview sa Capitol Media, subong lamang nga aga, ginsiling ni Escalante, duha man lang ka mga kandidato ang ginapilian niya nga pagasuportahan kag maga-decide din siya kung nagahilapit na ang eleksyon. Base kung dako-dakong bidding di? Ati normal, no, sa kada eleksyon tres Pilipinas. Siling ni Escalante, kundi dako nga pamilya ang Escalante dira sa may Northern Negros. Ambalya, ako na lang sa Escalante clan ang wala maka-decide kung sino ang suportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Kaya ang ginasuportahan sang iban nga Escalante, ambalya ti Lini Robredo. Lini Robredo. Nagligad kundi si Manapla Mayor Manulit Escalante. BBM to ya. Aras sa BBM, pero tita mo, gahambal nga nagkadto to yan si Manulit ko, no? Hindi pagod kay BBM. Galing kay ang taran nga kung si League of Municipalities of the Philippines, president nga si Valladolid Mayor Enrique Miravalles. Siling tanan nga mga alkalde po sa lingon 19 ka mga alkalde sang munisipalidad ara nagasuporta
sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Ilakip na dang banwa sa manaplaing ang ginapamunuan ni Mayor Manulit Escalante. Galing garanti gagwa ang report nga nakatudya ko no si Manapla Mayor Manulit Escalante bangod sa kay former President Gloria Macapagal Arroyo. Iti sang una lapit gyud ni si Manulit kay GMA mo. Was ka mabisita na rin sa Negros Occidental si GMA, ara ginayagin na amumagid ni Mayor Escalante. Balikanta sa bayan ni Pading Escalante, suno sa iya ang ginapilian niya tiyapo ni si Bongbong Marcos or si Leni Robredo. March 11, kapitan ubanta nga si Leni may grand rally man nga iwaton na rin sa Bacolod. Suno kay Escalante kung makabaton siya sang imbitasyon uy ama sa kanya magtambong, no? Kadto siya kung imbitahon siya action Rex. Sa bahin sa ibang nga mga pareho niyang opisyal dara sa may 2nd District, pareho ni Congressman Rafael Cuava, hambal ni Escalante nakahambal na si Cuava sa iya nga suportahan ni Cuava si Leni Nagitman. Si Mayor 3rd D Maranyon, although ati balyan di masaruyan katakunahan, pero tunog parang report nga laban-laban Leni man ang pagasuportahan niya. Nagligat nga pagbisita dari ni Bongbong Marcos kag Sara Duterte, grand rally nila dari sa Bacolod ka pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Ang siling ni Mayor Escalante, damo sa mga taga-sunod sang Cadiz, ang nag-organize, o kung gin-organize nilang ilang siling nga grupo, kag nagtambong man sa BBM. O silingon, siling ni Escalante, may mga Cadiz doon man nga ang suporta ara kay Bongbong Marcos. Sa pagka-vice presidente no question na, why na sang question kay hambal ni Escalante suportado yan na ang kandidatura ni Davao City Mayor Sara Duterte. Yari si Cadiz City Mayor Pading Escalante. Asang kahit si Bongbong, ang tanan ng mga BBM di sa Cadiz, sige mag-organize kung ano yung padalatong iba. Not all, kasi ako kung gastoon mo. May delegate pa itong Cadiz. So this coming March 11, sila hindi naman maabot. Kung gusto yung mag-dress sa Cadiz, willing mo kung mag-go siya. Si Congressman Bebo, nakabaga na Dennis siya. May 30 man. Ang leaning, hindi mo kung gusto yung mag-go sa politika. Pero honestly, I will make my decision. Ako lang din na lang. It's a toss-up between BBM and Leni. Ako na lang isa at balay mo lang makadesign. All of them are Leni. All Escalante clan. Sudo nga aga, gin tabalo man nagsunrex ni Mayor Bading nga sa siring palaboton nga March 17, may presidential candidate nga magkakampanya sa Siyudad San Cadiz lang niya, no? Subong gani, may advance party na nga nakiangot sa iya sa dengan talataton. Amo ning grupo ni presidential candidate Isko Moreno o sa March 17 dara sa may Cadiz City. Siling ni Mayor Escalante, wala problema sa sinula makadto din sa may Cadiz City, bukas open kataran ang amon syudad. March 11 nga venue blas ang grand rally nga Leni grupo. Daw ginapangitaan pare kay daw hindi available ang panaad eh. Ang panaad action rex kina paidalom nga daan subong sa renovation. Action Mar? Ay di nanto siya. Basi na dumula siya. Do renovation sang panaad lang to. Nadula siya. Daligid lang kay base ko nadulang signal Okay. yato ni Action na Marlon ni Novi. Action Mar? Sunrex ang panaad na paidalom. Uwe pa matapos subong ang renovation. Hindi na pwede nga tipunan sang damo nga tao, no? Kay ang inang sa oval da ko naging patahom na da. Alang-alang pang Sunrex na mo na ang report ka na baton ta nga ginapangitaan pa sang lain nga venue ining grand rally ni Leni Robredo.
ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovia. Mga ka-action sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Kag BCPO Aksyon na din magpanwa. Kag ang ato sining mga out-of-town reporters. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Daligid lang mga kaksyon na may tisianay. Pressure na tayo! Pressure! Ini sa kalan, siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit. Ayos, may lang nga pag-monitor kay Gian Resisio, kay Merdy Gonzaga, Slingya Gudnon, Action Rex, ma-comment lang ko, be wise lang sa pagbuto. Asgid kita Westdam kung sino ang dapat butuhon kay base sa ulihin nulsol maski magtibong na sila sa ila kandidato. Ang tao may freedom to choice. Gani man. Michelle Sayo Gimiroy, Virgo September, Rochelle Folencio Susana, Tututan, may lang nga pagpamatin kuno kay kumarin niya Vanessa Mayo, kag kumarin niya Jinky Dialagdon, alin sa kay Tututan. Lester Ray Benitez, salamat sa 50 stars, no? Lester Ray Benitez. Mario Lim Jimenez, Action Rex, mangkot ko ang principal kag ang mga maestra nga ara sa sulod sang school, may sarili sila sa lakyan. Kung nag-commute sila, kung nag-commute sigurado nga gatupad ya bakunado kag nagalagaw manda sila. Halin sa kay Rosalie Karoskay Diket, hindi na bulong ang baksin, damo na nadaot, gahipos lang. Dino Aleka, may lang nga pag-monitor. Jinky Dialagdon. And happy birthday lang kay mama niya Lulit Dialagdon. Kag kay Action Eric Magbanwa. Si Mama Lulit Dialagdon kag Action Eric Magbanwa. Alin sa kay Jinky Dialagdon. Isidro Carmona Jr. Babay, ilang da sila. Ila na iya diritso. Sino ning nambalan niya? Rosalie Karoskay Dikit, hambal nila ang mag face-to-face full vaccine daw. Kag correct sir, hindi mandatory nga going amos sina.
Halin sa kay Jinky de Alagdon. Salamat gid Jinky 50 stars nga ginpadala. Halin may lang nga pamati kay Mr. Biboy Villasor. Rodora Syoko, Hong Kong gani Action Rex, hindi kasulod sa mga establishment kung hindi ka bakunado. And si Rosalie Caros kay dikit bahala kung hindi ka school ang mga bata ko kay hindi na namon baksin ang bata ko kag permi wala kami baksin. Okay. Florencia Villacampa, may lang nga pagpamati. Florencia, no? Dala sa Purok Mahimlaton, Barangay Banago. Okay. Mario Lim Himinea, Action Rex, dapat i-report nila sa hepe sang PAO, sinugani na abogada, Action Rex. Jenny Solgon, may lang nga pag-monitor. At Kimiriman, Tomas Brunyola, Connie Dormitorio, Ray Flores Baryoga, and Rodora Syoko, Imbong Jocampo. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Din pa ng iban din. Melvin Finyafil, salamat, Gid Melvin. Ayos, sige, daligid lang kay matagta na yung pila ka mga komersal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances na nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag manginpod. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad kay na ginmensyonar ni Action Dale nga ginkakas na umpisa subong adlaw ang liquor ban diri sa syudad sang Bacolod, no? March 1 subong man nga adlaw ang basketball kag iban pang sport activity guideline per Bacolod DOC ni sa kay Councilor Israel Salanga nga post ini mga kaksyon allowed ang mga sports activities under Alert Level 1, meaning March 1 to 15. Pwede na. Dapat fully vaccinated lang ang mga participants, mga kaksyon. Then, ga-monitor ini sa mga barangay officials ang nasambit nga activity. Ang audience, more or less 30% lang ang ginapanugutan nga mga fully vaccinated man. No? Amo ni mga kaksyon. Approve sang EOC ang activity himo lang kamo sang proposal address sa EOC mga kaksyon. Amo nang pila ka mga palimto na pagi sa kay Councilor Israel Salanga sang syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan talang balita ni Aksyon na Brian Morden, nokpo may deed of donation na deed of sale nasa salakyan nga ginambu sa San Carlos kag nokpo wala gyapon madayon or padayon sa gyapon ang hugot nga pagpangsaway bisan alert level 2 na ang probinsya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa nokpo. Aksyon na Brian. Rex Oyat na sang nokpo ang deed of sale sang Mazda 3 ato nga nagaduwag sa puti amo ning ginasakyan sang apat ka mga biktima sa ginaligar pagpangluthang didto sa may Ledesma subdivision height sa barangay Palampas sa syudad sa San Carlos tinalikdan nga simana o kon Domingo ato Action Rex. Sunod diri sa kay Nokpo spokeswoman nga mo si Police Lieutenant Miguel Donasco ang ngalan sa ning din of sale damo kay kapila na ni gali gin baligya suno kay Donasco. Ang pinaka first owner sa ning nasambit nga salakyan amo si Jeremiah Ramos. Tapos ginbaligya ya ini sa kay Efren Perez kag ginbaligya nga mga ngalan Action Rex pero padayon gyapon ang ila sining pag-imbestigar
kung sino gibala ang tag-iya sini katapusan nga nagbakal sang amo yang mga salakyan. Ang parte naman sa mga motibo sang krimen din palayag diri ni Donasco nga way pagidman naka-establishar sang motibo ang San Carlos PNP kung ato bala may connection sa droga o kung connection sa panahor o kung ano nga mga ibang pagitbing nga mga motibo nga ila sinigi na imbestigahan sa sinimatinyon. Madumduman, patay diri Sanday Andre Fajardo, Russell Bukaw, kag si Rode de la Fuente, samtang pilaso naman ining si Renan Tichok, sining naglumpad iya o kung pagluntad sining nasambit iya nga pagpangluthang asa nasambit nga syudad Action Rexa. Yari si Donasco, angot sining. Ano ba? Sa Manila lang ang nakita namin lugar doon. Anyway, sir, gusto i-forward na lang namin yung spot. Oo. Naman, makita niyo ng mga pangalan. Sige, yung pinakalas na hinahanap niyo, ma'am, yung sa San Carlos na may-ari, parang gano'n. Hindi ko ang San Carlos, sir, actually. Oo. Additionally, may mga names tayo, and each name, so we would like to verify pa. No, I conduct pa tayo ng further investigation kasi ang driver naman nung Mazda, which is hindi naman tayo naka-register under dun sa sasakyan na yun. That is why Ang porsyon sa palayag ni Donasco angot sini. Gin pamangkot naman siya kung basihan tabi sa porsyento, pila na ka porsyento ang investigation sa San Carlos PNP, hindi pa makapalayag si Donasco Action Rexa kung hasta diin nasubong ang ila sini nga pag-imbestigar. Samtang ang NOCPO nagapahibalog yapon sa publiko nga hugot yapon ang ila sini nga pagpangsaway sa mga pumuluyo nga wala nagasunod sang nagakaigo nga health protocol kaangay sang paggamit sang face mask, ang paggamit man sang alcohol, social distancing kagiban pa. Apisar nga napaidalom sa alert level number 2 ang kabugusan nga Negros Occidental kon COVID-19 ang pagahambalan Action Rexa. Siya yara na sa mga poder sang COP, may ideya na sila kung anong pagahimuon sa padayon nga pag-away sining COVID-19. Ilabi na gid Action Rex nga subong nagahilapit ang lokal nga kampanya mas gin pabaskog pagid ang ila sining nga pagplastar sa pagpangsaway batok sa publiko. Karunantang balita iban gikan sa NOCPO. Anyway, sa NOCPO subong Action Rex kuana COVID-free kuana sila case 0 sila subong. Way na sang aktibo pero ang kabilugan nga kaso sa ila 268 kag duha didto amotong kalabatay. Balita gikan sa NOCPO, mga kaksyon din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Brian Morden. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian, kaduanta si Aksyon na Eden Abuso sa BCPO, Colonel Marter, may panugyano sa kapulisan nga nagapasakop law, naga-intra sa online sabong hindi gid, no? Lantaon na yung sitwasyon. Ay, pretty, Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex ginapalugyan ni Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Martir sa mga kapulisan nga hindi gid mag-intra o kung ang naga-intra sa online sabong unta to na. Kay man mahimo sila mga tubang sa administrative case sa grounds pa na Action Rex para sa ila sininga dismissal bangod hugot gid kag distrikto nga ginapatuman ni Chief PNP Leonardo Carlos ang ining mando nga hindi gid sila dapat mag-intra bangod sila nga ara sa kasuguan nga nag-implement para sa nasabit na mga lahi ang hindi dapat Action Rex mag-upod man sa illegal nga aktibidad. Suno kay Martir padayon man ang monitoring nga ginapatuman sa mga BCPO personnel kag iya naman hinmanduan ang mga chief of police nga siguruhon
nga ila sini nga mga personnel nga na-assign sa kada station sa kundiin pa ang unit sa BCPO ang wala nag-intra sa nga online na sabong. Pamatinatuan si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martier. Yes, so ginamonitor naman as per na-receive ang memo nga ginapagbawal ng mga police anyway. That's gambling, bawal naman talaga. Ginamonitor naman na. We will be conducting inspection also per instruction ni PPNP as regards sa mga personnel nga nag-intra na sa isabong. Siguro hindi naman na ma-check yung personal man na nilang kuan. Siguro ang binasulod sa mga sa mga online sabong nga mga kuan. Mga area na sa mga online sabong ang monitor na sila. So, binaba ng memo na kahapon pa yata and it was disseminated already sa ating mga personnel. Kabay na sa next ang pagpahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martier. Balitahalin sa Bacolod City Police Office at sa idirabot mga action, hindi ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa BCPO. Mga kaaksyon na live extension na Vita Una sa tamang serbisyo. Katuan taning balita ni Aksyon na Roger Gotim mapakadi City kita 22 anyos nga lalaki ho patay matapos magbunggo ang ginamaniho sini nga motorsiklo sa naga-parking nga pick-up sa igad sang dalan. Yaring kauna sa report ni Aksyon Roger Gotim. Aksyon Roger. Action Rex sa patay sa magabot sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic ang isa ka 22 anyos matapos ini nagasakay sa motorsiklo kag nabunggo sa nagaparking na malangkutani nga Ford Ranger nga pick up sa igas kandalan. Natabo ang insidente mga alas 11:42 sa takna sang gabi kagabi gid lamang Pebrero 28 sa bayan sang dalan sang Abelarde atubang sang isa ka bangko diri sa may malapit man sa Cadiz City Park. Ang among insidente o kung aksidente nga natabo, ang biktima gikilala kay Janre Navarrete E. Villadolid, 22 anyos sa edad, kag residente ni sang Purok Maymayaw, Barangay Sunto, sining siyudad. Suno sa report, kagabi gindulong pa niya ini ang iya sining nobya sa bayin sang Villa Beach Barangay Zone 3, kag ginisya ang pauli na kuntani sa may Andrea Village sa Barangay Sunto sa matabo ang amo nga aksidente. Ang traffic section nagpadulong gilayon sa area sa matapos nga napatunmal ang report halin sa rescue team nga una na nagresponde sa sini. Kag dito nahibaluan nga ang isa ka Skygo nga single motorcycle among ginasakyan sang biktima. Ginalagtaw nanday Police Corporal Dindo Ibag sang traffic section nga ara nagid sa higad ini ang Ford Ranger apang nalambot pa nga malapad man kuntani ang dalan. Ang biktima nakangkon sang serious nga injury sa iya siningalawas kag dead on arrival sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic nga gindeklarar ni Dr. Trujillo. Ang iya karon nga motorsiklo ang impounded sa bahin sang Traffic Investigation Section samtang ang kaso yara man sa Traffic Section
sa kapulisan. Report gikan sa syudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib ng report sa Bacolod Aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluwantang unang distrito pod kay Aksyon Nelson Patinio. Dapat mangin fire safety conscious panumdum sang Bureau of Fire Protection San Carlos sa mga residente. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, dapat mangin fire safety conscious ini ang panumdum sang Bureau of Fire and Protection sa siyudad sa San Carlos sa mga bumulo sini sa unang adlaw sang Fire Prevention Month sa sini nga bulan. Ang Bureau of Fire and Protection sa siyudad sa San Carlos ang nagpatigayon sang motorkid bilang unang adlaw sa sunod-sunod sini nga mga aktibidades sini nga bulan nga may tema sa pag-iwas ng sunog hindi ka nag-iisa. Ginapahayag ni Chief Inspector Vince Jojo Aldeguer, City Fire Marshal sang San Carlos sa mga pumuluyo sini nga dapat mangin mabinantayanon sa ila sini palibot kag likawan ang anuman nga bagay nga makapadulot sang sunog. Yaring kabahin sa pahayag ni Chief Inspector Vince Jojo Aldeguer, Fire Marshal sang San Carlos City. Bali sa aton nga mga taga San Carlos, no? Aton nga mula sa Marso, may iwan kita mag-election month na tema mag-iwas sa sunog, hindi ka nag-isa. So, sa aton mga taga San Carlos, be fire safety conscious. Ang pahayag ni Chief Inspector Vince Jojo Aldeguer. Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo, Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutuin ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Nelson Patinio. Hingagawon ta ni aning balita ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa ikatatlong distrito suspect sa buy-bust operation sa Banuasang Ibi Magalona na inquest na kahapon sa Provincial Prosecutor's Office. Sa detalye sining balita upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Rex na tigayo na nga na-inquest sa may Provincial Prosecutor's Office kahapon sang hapon ang suspect sa buy-bust operation sa Ibi Magalona Municipal Police Station sa tong kinalikdan nga Domingo sang gabi. Ini base sa statement ni Police Captain Eric Dornelia, ang acting chief of police sang Ibi Magalona PNP. Suno sa iya nga ang suspect ni si Oliver Olimpo Irobles, 33 anyos sa edad, may asawa kag humuluyo sang Taytay Malugo, Hacienda Mercedes, Barangay Pasel, Banuasang Ibi Magalona ang pagpasakaan ini isang kaso sa pagbaylar sang Republic Act 9165 nga amo ang date nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita at serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:31. Salamat gid Aksyon Arlo Ticar. Makabulig sa constipation ng inyo sinikinanglanon.
Aksyon, balik lang kita sa dili lamang madugay. Magbalik ang aksyon. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Balita una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad may tiyempo pa man pero hindi na magtugot pa. O sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong sa diin kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig, Tubtob sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon